pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo, ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luwas sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Kung makita, ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing
mo ay madama. Wala nang hahanapin pang iba. Ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pa sisilil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nag
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We're
Philippines. We are the PBS, the NDN, the PBS, Bomboradio. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga mga pinalangga ako kay Kristo, kag sa gihapon Happy New Year sa aton tanan nga tagpalamati, kag maabutan sining aton programa karon gid nga adlaw. Yari pa kita sa panahon sa Paskwa, kag padayon naton nga mabatyagan ang presensya sang aton Ginoong Hesus nga aton manunubos sa aton adlaw-adlaw nga kabuhi. Ang Dios nga Emmanuel, God with us. Sa kadudulman ang kapawa magaiwag sa mga matarong, kay ang Ginoo maayo, maluluyon kag matarong. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, pasanagi ang mga tagipusoon sang imo mga tumuluo, sang imo mahimayaon nga kapawa. Agud nga magkilala kami sang amon manuluwas, kag magilog kami sa iya, sing matuod, subong amon mataas nga sulundan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 3, versikulo 23, tubtob 38. Sang pagsugod ni Jesus ang iya bulaton, mga 30 na katuig ang iya edad. Abi sang mga tao, anak siya ni Jose nga anak ni Eli. Si Eli anak ni Matat. Si Matat anak ni Levi. Si Levi anak ni Milki. Si Milki anak ni Jane. Si Jane anak ni Jose. Si Jose anak ni Matatias. Si Matatias anak ni Amos. Si Amos anak ni Nahum. Si Nahum anak ni Esli. Si Esli anak ni Nagi. Si Nagi anak ni Maat. Si Maat anak ni Matatias. Si Matatias anak ni Simi. Si Simi anak ni Jose. Si Jose anak ni Huda. Si Huda anak ni Joanan. Si Joanan anak ni Risa. Si Risa anak ni Zorobabel. Si Zorobabel anak ni Salatiel. Si Salatiel anak ni Neri. Si Neri anak ni Melki. Si Melki anak ni Adi. Si Adi anak ni Kusam. Si Kusam anak ni Elmadam. Si Elmadam anak ni Er. Si Er anak ni Jose. Si Jose anak ni Eliezer. Si Eliezer anak ni Jorim. Si Jorim anak ni Matat. Si Matat anak ni Levi. Si Levi anak ni Simeon. Si Simeon anak ni Judas. Si Judas anak ni Jose. Si Jose anak ni Junam. Si Junam anak ni Elikim. Si Elikim anak ni Milia. Si Milia anak ni Mina. Si Mina anak ni Matata. Si Matata anak ni Nathan. Si Nathan anak ni David. Si David anak ni Jesse. Si Jesse anak ni Obed. Si Obed anak ni Boaz. Si Boaz anak ni Salmon. Si Salmon anak ni Naason. Si Naason anak ni Aminadab. Si Aminadab anak ni Admin. Si Admin anak ni Arni. Si Arni anak ni Ezron. Si Ezron anak ni Fares. Si Fares anak ni Huda. Si Huda anak ni Jacob. Si Jacob anak ni Isaac. Si Isaac anak ni Abraham. Si Abraham anak ni Tera. Si Tera anak ni Nahor. Si Nahor anak ni Serog. Si Serog anak ni Rio. Si Rio anak ni Pilig. Si Pilig anak ni Eber. Si Eber anak ni Sila. Si Sila anak ni Kainan. Si Kainan anak ni Arfasad. Si Arfasad anak ni Sem. Si Sem anak ni Noe. Si Noe anak ni Lamik. Si Lamik anak ni Metusela.
Si Metusela, anak ni Enoch. Si Enoch, anak ni Jared. Si Jared, anak ni Mahalalel. Si Mahalalel, anak ni Kainan. Si Kainan, anak ni Enos. Si Enos, anak ni Seth. Si Seth, anak ni Adam. Kag si Adam, anak sang Diyos. Nabatian naton sa Ebanghelyo nga si Jesus nagsugod sang iya public ministry. Kag sa iya pagsugod sang iya ministeryo, ginmit lang ang iya mga ginikanan, kag ang ila gingikanan nga mga katigulangan kag kalahian. Ato nabatian sa aton Ebanghelyo ang linya kundi nagikan si Jesus. Si Jesus bilang anak ni Jose. Sa madamo nga ngalan nga nabatian naton, nagtapos ang pagmitlang sang mga lahi ni Jesus kay Adan, nga anak sang Diyos. Mga utod kagabian, ano bala ang mensahe nga makuha naton sa Ebanghelyo nga ato nabatian sa sininga adlaw? Balikan naton ang realidad sang relasyon ni Jesus kay Jose. Sa mata sang tawo, si Jose ang amay ni Jesus. Kagagod pamatud-an nga ang pagkaamay ni Jose kay Jesus, ginbalikan sang aton Ebanghelista, nga halin pa sang una, kaparte na ged si Jose sang plano sang Diyos. Bisan hindi siya ang biological father ni Jesus, angay gihapon nga kabigon siya nga amay ni Jesus, bangod sa iya human nature, si Jose nagikan sa linya ni Adan, nga suno sa ato nabatian sa Ebanghelyo, anak sang Diyos. Amo nga sa pagsugod ni Jesus sa iya ministeryo, gintumod ang iya gingikanan nga pamilya, isa kapatimaan nga siya matuod nga tawo, kag matuod nga Diyos. Ang iya ministeryo, isa ka misyon nga iya ginsuguran sa matuod-tuod gid niya nga nature, Dios kag tawo. Sa aton pag-ambit sang ministeryo ni Jesus, kita man ginaagda sang mensahe sang aton Ebanghelyo nga ulikdon ang kamatuoran na hanungod sa aton mga kaugalingon. Bilang mga tinugas sang Dios, tawo kita nga may limitasyon kag kasaypanan, apang bilang mga anak sang Dios nga nagapakig-ambit sa Diyos nun nga kabuhi sang aton manunuga, maikasarang man kita sa pagsunod sa aton Ginoong Hesukristo. Bisan sa tunga sa aton kasaypanan, ang grasya sang Diyos yara gid sa aton. Kung kaisa, nabudlayan kita magpadayon sa aton pagpangabuhi bilang mga Kristiyano, kaginarason na lang naton ang matinaga nga, sapagkat ako'y tao lamang. Kagpadayon kita sa aton comfort zone, kag hindi na magtinguha sa pagbag-o sang aton kabuhi. Ayhan sa sining bagong tuig nga ginbugay sa aton sang Dios, ginaagda kita nga sundon si Jesus sa iya ministeryo. Ginbuhat niya ang kabubuton sang Dios nga may paminsaron nga bug-os nga siya Dios kag tawo. Kabay nga sundon man naton siya sa diri nga bahin. Matuod, tawo lang kita, apang ang kabuhi sang Dios yara sa aton. Amo nga may rason gid kita nga magsugod sining bagong tuig sa aton resolution nga magkabuhi upod ang Dios sa matag-adlaw nga tanan, kag buhaton ang iya kabubuton nga labing hamili sa iya panulukan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo.
Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok, ang